Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Siyete minutos nakaligid sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa labat na mayong hapon na naman. Yari kita sa Lunes nga presentation sang inyo panatuntunan. Lunes tub Sabado, Action Reports Afternoon Edition. Sa malipot nga tawag, ang abbreviation si Reaction Oliver, Action Reports Afternoon Edition. Aray. Untat sin ba? Ang silin ko, aray. Action Reports Afternoon Edition. Debla? A-R-A-I. Aray. May maaray ginigidugay Action Oliver mo. Dara sa may taga-Banwa sa Isabela. Las 4:58, yari kita sa Pizza 14 na sa Disyembre tuig 2020, 14 sunod sa 13, kag 14 nga una sa 15. Sa mga may obra o kon trabaho makaakson, ginasiling nga bisperas ang sweldo. Pero sa mga wala sang trabaho, hangla sa langit. Tangla sa langit. Pwede man tangla, pwede man hangla. Kaga magpangamuyo kung nasan ang makakita sa palangitan-an. Pero sa amo sa nga senaryo maka-aksyon, way gid sa magutman nga tao basta mapisan lamang. Wala sang magareklamo. Nga gutom ang inasaling nga tiyan. Basta hindi lang magtinamaran. Amat-amat naman maka-aksyon nga naga-ililinggat ang ag-agtang. Ang Christmas lights sa mga puluyan, establishmento kon bisan sa mga kakahuyan man. Pati gani sa kilid sandalan mo. Ang espiritu sang Pasko maka-aksyon na batyaga naman. Mga nagabaligya sang Christmas decoration. Makit-an na. Bisan pa nga abnormal sa gihapon ang sitwasyon kahimtangan subong. Sa katusan nga pungsod bangod sang COVID-19. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya impunto alas 5. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan, uno kita sabayin sang balita lokal. Switch on ceremony. Ginatawag man nga lights on ceremony. Seremonya nga nagapasiga sa mga suga sa nga Christmas trees, mga Christmas lights nga nanarisari ang duwag. Uso kag masabi nga nagakuha atensyon sa mga tao. Subong nga maka-aksyon, way na sang makaupang pa. Dayon na. Pagpatak sa alas 6 ang gabi, alas 6 nga oras, ang Provincial Capital Lagoon and Park, palibutan sang mga matahom. Hindi matahom ngalin ay, kundi palibutan sa mga matahom. Kag madinoagon nga suga.
ang ceremonial lights sang ginatawag Paskwa sa Kapitolyo. Pero, sa mga nakabati sa nga balita kang anunsyo, aber, hindi anay maghala kasala na. Pareho sang tao blato sa tagay sa bilang nga nagsala-sala. Hindi anay magsala, pamati sang maayo. Ang ceremonial lights pagi sa Facebook Live. Sa FB page sa nga Provincial Government of Negros Occidental. Simple lang ang buot silingon siri. Hindi gid pwede nga makakadto sulod sa Lagunan Park mag-aksyon. Agluwas lamang sa mga importante nga tawo. May ara sang protokol nga gina-implementar na sa ang Provincial Capital Lagunan Park May limitasyon na pagsulod dira sa mga tawo. So mas maayo maka-aksyon nga ato sa nga provincial government temprano pa nga nagpahibalo. Nagpahanomdom nga ining lights on. Ining Paskwa sa Kapitolyo ceremonial lights. Ipaagi ni sa Facebook maka-aksyon. Ang pwede lamang makakadto makasulod sa Lagunan Park ang mga importante nga tawo, opisyal sang gobyerno kang mga persona nga mayara sang dako nga papel sa saning aktibidad. Limitado kag hindi pagid pwede ang pagbaton sa nga damo nga tumalanaw bangod sa ginapatuman nga social kag physical distancing. Klaro na klaro na ina. Alasay sa mga gabi kon nakamo ang may cellphone kag may data o kon computer nga may internet, no problemo. Sunod lang ka ba sa FB page sa nga Provincial Government of Negros Occidental. Kay dira na maka-aksyon makit-an ang pag-iningat kag pagsanag sa mga lagon. Ganito dugay aton ini nga pagabantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang City Hall nga balita, mga personnel sang DRRMO temporaryo nga makapahuway sa trabaho sa COVID. Kung naprobahan sang national nga IATF ang moratorium nga rekomendasyon sang regional IATF. Apang trabaho sa baha amo naman ang tutukan suro kay Executive Assistant Jomari Vargas. Why niya sang pwede makaluwas sa baha? Ang baha pwede mo mapunggan how? Hindi niya mapunggan. Ang gugma pwede pa ganing mapunggan. Kuning baha hindi gid mapunggan. Dibla? Ano ba giniba sa nga balita ka dapat nato sa nga pagkatutukan? Isyo sa social kag physical distancing. Importante rin. Pati ng isyo sa mga tao maka-aksyon nga kurto-utok kag paminsaron. Amo ng mga tao maka-aksyon nga daw sobra pa sa aroon. Kadayon ka bura pala sa social media. Pati yung pag-akusar sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon, kaya daw sisino nga mga piho, mag-alakawangal. Ay abo mga toto ka inday, pag ginahinay lang. Hining isyo mag-aksyon, nagsentro ini sa Banwasang Isabela. Ano ba lang Banwasang Isabela mag-aksyon? Bisan na kantuon nyo da, Aksyon Radio, galanog da sa Banwasang Isabela. Man kada tuig, nagakanto magkitas Banwasang Isabela mo. Abo ko na kilala sa merkado sa Isabela, kamusta mo na? Galanog na ang karaoke, ang pag-monitor na sa mga bumalakal kag mga negosyante. Sa merkado publiko sang Banwasang Isabela, kamusta mo na? Ang ginhalinan sa inyong baka-aksyon, amo man no, lights on ceremony sa plaza publika. Tinugay-tugay sa nasalinta na Kapitolagon may lights on. Pero social media ay paagi ha. May lights on ceremony sa plaza publika sang Isabela Negros Occidental. Tilapit para maka-aksyon sa munisipyo sang Banwa mo. Ginhimo ini Sabado sang gabi, Disyembre 12. Ang lights on maka-aksyon ginpahibalo ini paagi lamang sa virtual. Ipaagi ta na sa virtual man mo man sa mga matabo bla diri sa Provincial Capital Lagunan Park. Hindi man dapat magkadto ka magsaksi ang mga tao sa lugar gid. Pero natabo sa niya maka-aksyon ay wagid ta na mapunggan.
Daw mga pala subay kag galing ayo mo nga naghalalapon sa plaza publika sang banwa mo ang mga tao. Napalibutan nga daan na sang barangay na ganamo-damo ang munisipyo, ang plaza publika. Hindi na mapunggan makakson gani ginhingagaw na lang nga maon ang switch para magsiga ang mga kasugaan. Pagkatapos, ang mga tao makakson ginayo na lang ni sila. Kakon pwede magamat-amat na lamang puli. Tangod na lipatan na ang social distancing. Damo man mga kaangay sila nga hitabo atong isyo bala against kay presidential spokesperson na Harry Roque kag kay Senador Manny Pacquiao di bala sa nagkadto sila sa isa ka lugar. Why naman ganito ma-implementar ang social distancing pero importante hindi lang pagkwaon ang face mask. Kaya kung why ka naka-social distancing, why ka pa face mask, butang ganda nas peligrong inyo sa ikayong lawas na. Kaya face mask man na mga tao nga nagsaksi sang saring lights on ceremony sa Isabela nagligad nga Sabado. Kaya mo to ginamat-amat na lang papuli ang mga tao. Ang lokal nga gobyerno sa Isabela nagklaro nga wag gid nila mapunggan ang pagdamo sang tawo no sa atong sareng interview kay ina sa kay konsehal Raymond Jared Montilla bisan pa sa anunsyo nga dapat virtual lang kuntani ang seremonya. Hindi man taran nga tao masami gatutok sa social media mo sa Facebook di ba? Ting kalabanan to siguro wala minya sa ideya nga virtual lamang galito. Kung mayara ka cellphone, pwede mo lang makita da live. O, kaysang ginapreparar pa lang pagtakon sa mga lights sa mga sugato. Kita na sang tao, kay lalabyan, nalilibot ang mga tao da. Tigamba lang tao, di ka pamantay ba lang mga tao mo. Sa san on naman, lights on man, may nakabuno man Sabado. O, kundi nagkantos lang. Ang anuman nga sa isang kahiwatan, subong nga panahon magka-aksyon, high-tech na mo. Hindi ganaya malikawan nga mga nagatambong nga mga tao. Magkuha ganaya picture. Ang mga uso nga daan subong. Dakwa sang picture kaga ang iba naga-record gani sang video. Ang natabo sa mga action, siyempre damo nagpa-picture. Damo nagkuha picture, damo nag-selfie. Damo man sa nag-video. Anong purpose sang pagkuha ng picture? Siyempre may ara ka mo sang remembrance or nanong plastada pero pinakauna gidra na purpose mag-action para ma-post nyo sa post nila social media, ma-post nila sa Facebook mag-action. Ang Action Radio Bacolod bilang isa ka waragwagan ngang obligasyon sa mag-action kag tinutuyo among pagpahibalos mga tao sang mga nagakatabo tudtuod nga kakatabo. Siyempre nagkuha sa detalye sa ring senaryo ni. Tingin post man sa official FB page para balance tao nga mo ng senaryo dara sa may banwa sang Isabela ho. Amo ng picture sa matutuod nga natabo. Why na da sang gintago ang kamaturan ginpabalo. Pero ang natabo maka-action may mga tao ya. Ang ila siniguro utok nag-us-usting koy bla. Ang ila sa nga pinsar nagpalang lapaos kalibutan. Dayon komento kag react. Sa uli binasol pa niya Action Radio ho. Ginakusahan pa nga may payroll ginabaton sang una halin sa tao nga ang tawag sa tao is pastor. Sino is pastor ni man? Gin-post sa FB Mac-Action ang nag-post ang ngalan Frank Diocadis F-R-A-N-K. Ang Diocadis yati siyempre D-E-O-C-A-D-E-S. I-phonetext ko pa para klaro. Hindi na. Yung profile pics na nag-post mag-action, di ko makita. Sabi sa sino lang, nakasiling gining daw, isa ni Katrol. Troll, hindi tutuod ng ngalan Ang una, gin-post ng reaction. Como gin-post sang Action Radyong litrato sang nagatumpok ang mga tao sa plaza. Ang binura o kun bura sa ring personan Ang Action Radio kuno ara sa payroll ni pastor sa una. Sino's pastor ni?
Ambal yan, di na ka mo matingala. Suya lang aksyon radio, hindi na ka mo matingala mo na ambal ya eh. Siya sa naging post mag-aksyon. Ambal ya pa, hisa lang ina. Hisa lang ina sila kay ang pumuluyo na sadyahan. Tinggas no? Daw tinggas pa sumay kag tinggas pas bugas no? Ang mga tinaga nga pinambuyan sining si Frank ni. Sino na ginamuno ni Frank ni nga si pastor ni man? Piho ka nga aksyon radio ged. Ang imo sa ni ginatumod eh. Dintana malin nga planeta niya si Frank man. Bebe pamatud ibe pakita ay waragwags publiko na ang tanan-tanan mo nga nibaluan sa angot si ginamuno mo nga si pastor ni. Ang pagpost sang aksyon radio sa Laragway angot sa pagtipon sa mga tao mag-aksyon, obligasyon na yan namon di sa aksyon radio, bakulod trabaho namon na yan. Araman kita mo madaas duha mo kakalibutaw. Agluwas lang kung harapon kag libat-libaton kay. Una sa balita, una sa aksyon. Ara na da, kita mo man nga mo ng tutuod tabo da. Langalang man nga ritukihon kag dulo doktoran na mo ng picture na halina sa matutuod niya kayong tangan dara sa lugar nga ginpatigayunan sa seremonya. Ay dasang odto kundi mo nang ginreportan interview to si Councilor Raymond Jared Montilla. Yung talakay ini mag-action kay na sa action na BBB with action na Rex Cantong. Ayaw man kay si Mr. Frank Diocades, listener gali Aksyon Oliver sa Aksyon Radio Bacolod. O listener sa Glete. Amo gining na biliban ka mo. Kay nagambal na ko nga daan niya nga dara sa Banwa sa Isabela. Damo gina mag-aksyon kita nga nagpamati. Kita mo ano, dabo-dabo nga palabot ni sa akong cellphone diyo. Nagpamati man siya. Pagkatapos maka-aksyon nga iya nabatian ang report plus interview kaina kay Konsehal Montilla. Kag ang pagklaro man sa aksyon radio Bacolod, nagpost ni siya liwat, no? Subong lang hapon ining si Frank Diocades. Anong ya sa ginhambal di? Siling ya aksyon radio gingaan yung gid ko airtime ba? May question ba? Siyempre pamangkot ba? Sobra pa sa black time. Meron si... Hingaan sa kuno airtime mo. Sila nga usik gid kamos tiyempo. Abot na gid dia nga si Pastor ara sa likod niyo. Ahaw troll sa pakon niyo. Kaladlawan. Ano giding... Sino ginis pastor ni man? Pastor ni. Sa akong pastor ang isa di Pelyado. And gwa dari ang mag-action daw feeling special ba ni si Frank niyo? Inalipay kita o. Goro nagtumbo-tumbo si Frank sa kalipay mo. Ano nga airtime ginawakal mo man. Ang action radio, ang imo sa nagin mo no kagin akusahan, usik sa tsimpo ko ng balya. Why di yan nag-usik tsimpo ang action radio Bacolod? Kundi pamalon kag paintindihon ka lang nunoy. Hindi, pareho sa iban nga media, istasyonan, ina ko mayara gid man. Basta aksyon radio Bacolod yalin sa una. Wala kag wala gidiya sa ginadampigan. Alin sa una, tinlo kag tinlo pas tubig alis tuburan mo. Ang kredibilidad sang sining estasyonan. Amo nang dapat mo mabalaan. Aber sinoy na ang si pastor ginawakal mo na ginabunoy man. Thank you kay siya mismo ako ni isang troll. Troll ang ngalan nga Frank Diocades. Sino karon kanadlawan di. Ikaw ko na Aksyon Radio Bacolod. Hindala mo pa ding Vamos Isabela ho. Na FB page ng Banwa. Subong man nga hapon Aksyon Oliver. Na panas gin-delete ya taran-taran nga mensahe gin-post. Una sa balita, una sa aksyon. Anong natabo?
Ay isa pa gid dali katinuga nga do Truman, ay hindi ang otra, bayi mo. Ngalan pareho man ka amo. Ang ngalan niya Miss Chris. Ano one word lang ni Miss Chris niya? Subong ila sa nga mensahe kag komento mga ka-aksyon. Laban na gid ining si Frank Diocades. Golpe lang tana tunaw do ice cream mo. Na tunaw hinali lang na dula. Daw kilat nga pinanas. Anong natabo? Troll pa more. Pero ang ako nabilin diri maka-aksyon, bantayan kag abangan ang susunod na kabanata. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw naglawig daw sa bila ba? Ang balita nasyonal. Mayad nga balita para sa mga mahilig mag-leave. Ang Kamara ginaprubahan na ang 14-day paid pandemic leave bill. Ano bagid pagpadala sa mga trabahante sa Pungsod Jordan, na trabahante nga Pinoy sa Pungsod Jordan, suspendido. Kag Senator Bato nag-ayo na sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin nato na hibaloon nanong sitwasyon nanong observation report sa katos na nga patro. Naggalibot-libot temprano pang atos sa nga patrol. Oh, by the way, may mensahe na padala sa aton dito sa area sa barangay Poblacion 2 Sagay City. May nagsungayaw ito yung Aksyon Libero. Nagsungayaw hindi karbaw. Oh, ang nagsungay, buga nagblam na hid-on collision blaw. Series man lang. Ang kontra sang series mga ka-aksyon, di ko magsala, tom-tahom ni. Fortuner na siguro, no? Fortuner. Gupi, sungi ang ulo sang Fortuner. Dito sa National Highway sang barangay 2 sudad sang Sagay subong lang nga hapon. Ano naman ang ginhalinan sini? Alas 5:18 arin ang patrol with Action John Diaz. Observation report Action John. Mayang hapon please kabin. May hapon. Nag-Isabela ako gali. Agale. No gay na klala mo to sa. Ha? Lala mo to. Do hindi man. Daton lang ha. Nabuda mo sa lulubra mga mensahe sa akong cellphone dio. Ngano ko no? Ay gali mo ni sa? Sana? Oo. Kilala ko guray no? Adin likod ko. Ang salakyan. Vamos, Isabela. Salamat kay listener Glisa sa Action Radio Bacolod. Silang kagud kay ina eh. Oo, listener na. Sa akin, kita mo kabalo sa gani. Kaya pamatsoy gani ko na sa merkado sa Isabela. Amo nagla. Oo. Sige lang ha. Love lang. Hindi Nam. love maglabot sa punto nga mo. Nakikasakit mo na karon nga. Ay argoy. Proud Isabelenyo pa naman kung nga daan. Tinga na dulaaw. Dulaaw. Sige na nga. That's all. Ano yung Action Mark? Karoon nga po na patrol nagalibot kita dari sa may plaza publika sang surad sang Bacolod. Kagaton dari nakita na matamat sa gidman nagaplastaran pila ka mga bazaar o kung mga nagabarigyabi sa tubang San Sebastian Cathedral. Inimaw tapos mga ka-aksyon na baluan. Naging gana sila sang panugot sa lokal nga gobyerno sa surad sang Bacolod nga magaplastar dari sa tubang mismo sang Cathedral. Kag makabaligya sa liman nga Yuletide season. Ilabi na nga nagapalapit na gidnan na mga ka-aksyon ang Christmas Day o kung naman adlaw masaming agong nakita nato na aton tanan nga mga ka-aksyon hindi lamang diri sa surad sang Bacolod bisan sa bilog pungsod Pilipinas nagapangatag gid man sang mga regalo mga ka-aksyon. Karon nga hapon kumo hindi na makapark diri sa may parking area gid mismo sa tubang sang Cathedral ang mga dipasay nga jeepney nagtugay ni sang mga bunubugat nga trapiko ilabi na mga ka-aksyon diri sa ginsangan sang Dalan Rizal Gatoslaw nga karon nga hapon nagkabig diri moderate heavy ang traffic situation. Maayno nagali mga ka-aksyon kay man wala namin nagapunsok kung nagpunto nga mga salakyan sa tubang sa mga balaligyan diri sa basemento bala sa ginsang mismo sang Dalan na Rizal Gatoslao rason kung nga tayo yon ang biyahe kag ang pagpanakain sa mga motorista mga ka-aksyon ilabi na ang halin diri sa may sur o kung downtown area nga ang direksyon padulong diri sa bahay naman sang Dalan Galo mga ka-aksyon. Ang atubang sa San Sebastian Cathedral karon nga po medyo mabulubugat gid man ang traffic ilabi na nga makita naton diri
nga kun ang aton paghambalan abi diri sa may palibot mismo sa Gatuslaw kag ang Rizal nga area nagabulubugot sa kag nag-build up ang traffic situation bangod nga may mga salakyan nga dra nagapark sa kilid mismo sang dalan. Instead nga before dra naman sila nagapark sa pwesto sa mga nagabarigya karon nauma na dapat nila kag ihima ulo adjustment sila in terms kung diin sila makuha sa mga pasahero or magpapanaog abi sang mga pasahero mga kaaksyon. Diri ga na isa ton area sang Gatuslaw nakita kita daan nag-traffic pag diri sa tubang mismo sang 888 kay isa ka salakyan nga nagdiriya sa tunga gid sang dalan mga kaaksyon rason kun nga nagtuga ini sang trapiko diri sa may Gatuslaw. Panumdum naton sa mga motorista kung sila nagadali padulong sila abi sa may plaza publika padulong sila sa mga dalagko nga mall diri sa may reclamation area pwede ko dito na sila nilusot sa may bahin sang San Juan agud nga hindi di sila matamaan sa traffic sa may Gatuslaw. Kay mga kaaksyon, ang volume sa mga salakyan amat-amat nga nagadamo, especially ang mga salakyan coming from North Capitol Drive, diri maliko sa may Gatuslaw nga area. Nagatugay na sa trapiko kay ti along Gatuslaw madire-diretso na sila maka-action from South Capitol Road going sa may Gatuslaw, Burgos Gatuslaw, then dire-diretso man sa bahin sang dalan Rizal Gatuslaw mga ka-action. Ina within Plaza Publica kagang pila ka mga dalanon ginamang sa palibot diri. Pero ang patrol ba nakalabay kami dira sa may Lizaris Araneta, abo perteng traffic subong dira. Asa to ni mga ka-action basi wala ka bubala na kay balo o kung nalintan ninyo, panumdum lang ang Lacson extension diri from Magsaysay Lacson going dito Lacson extension ang Taytay dira bukas na sa mga motorista. But sino pwede na ka mo dira kalabay kay may hara gid gyapon siguro bla na anad nga diri na lang sa Araneta kay ilang nga mindset sirado digtong Taytay sa may Lacson extension kay dugay man antes nga nagbalik dirang operation. So mga ka-action imbes nga diri ka mo abi magpagutok no sa area sang dalan ng Araneta particularmente na Hernice Araneta sa tubang sang NOHS then diretso Lizaris Araneta then diretso mga ka-action dira sa tubang sang Planta Hotel pwede ko diri ka makalusot sa may Lacson no left turn ka mo drabe sa may Lizaris Araneta then going ka mo Lizaris Lacson then straight naman ka mo padukod ka makadto sa may Magsaysay Lacson. Anong na-advantage ni diri kay kung diri ka mo maglabay sa may Araneta expect na ron nimo paglabot Magsaysay Araneta perteng traffic karon ngapon kay ti dra galabay ang mga double tire ang mga series bus mga ka-action mga dipasay nga jeepney halos tanandra na galabay compared mo kung diri ka sa Lacson nga tayo yun ang biyahe kumo nga ti paglabot mo Magsaysay Lacson may traffic lights man nga naga-function at least dire-diretso ya ang biyahe sa masalakyan mapundo kagid man pero makadali gid lamang no kag kontrolado systematic dira ang traffic situation sa area mga ka-action sang dadala Magsaysay Lacson. Lapos mo na lang dire-diretso ka ng Lacson extension sa may Magsungay Bridge palapos ka mga ka-action sa may barangay Alihis o sa may Alihis Road. Siningapon man nagkadto kita dito sa area sang dalan sa Circumferential Road. And so far, hindi kitang problematic pa, except na ginamang sa Burgos Circumferential Road. Nga actually, ginalauman naton, basta rin magpatak na sa 4 sa hapon, to 5, asa na mag 7 sa gabi, expect na ron magka-aksyon na maulubog sa trapiko dra sa area sa Burgos Lacson, ilabi Burgos Circumferential Road, ilabi na sa mga salakyan, nga gikan diri sa may Burgos Public Market, ila ruta padulong east direction magka-aksyon. Ang pila sa mga salakyan sa ingapon paglabay sang patrol, naganabot dira sa isa ka Chinese temple, dire-diretso na dito sa mga intersection sa Burgos Circumferential Road. Ano ato mabiso sa ato mga motorista? Tandaan na ka-aksyon nga pisar nga malapad ang dalanon dira particularmente na sa may Circumferential Road, hinagid tigalong gid sa pagbiyahe kay may mga dalagko nga mga salakyan like mga delivery van nga allowed sila yung magtabok especially kung paglabay nila no sa border or antes pa man sila makasulod sa may Metro Bacolod wala pa naglapas o kung wala pa naglapaw sa may ginatawag naton nga truck ban. So doon siya may harap, padala ang mapila ka mga van nga makita natin visible nga nagalabay sa may Circumferential Road mga ka-aksyon. Moderate heavy ang traffic situation plus pagid sa mga salakyan nga gikan sa may Bangka Cory padulong diri Burgos Circumferential Road. Anong pinakarason? Bangod mga ka-aksyon may mga ara dira gina-construct nga mga drainage, no? May nabutang man doon sila nga mga traffic barricade, hopefully visible sa tanan kung nagalabay sila from south, Port Silingon, from Bacolod City Government Center, going mga ka-aksyon diri sa may Lopez East, south
to north direction mga kaaksyon. Hindi na magpasumpit sa ngagi, basi mabulasot ka mo, o labungguan nyo dara karon ng mga traffic barricade, kaya pang butang nila ito nga, disgas sa pa mga kaaksyon. So far, wala gina, karami sa tupan yan po sa palibot sang syudad, manayanay ang panahon, suningapon mga kaaksyon, pero makita natin sa nagpano, do ka paribago nga mga as early as 5:30, manong wala pa 5:30, pero sanag pa ang aton nga palibot, kay tinaybaluan, pila ka mga bulan ang nagligad na mga kaaksyon, tempano pa ya dulom na gidman, kaya makita na natin ng mga salakyan, nagapasigas ang ilang mga suga, no, kay tido haluson kamurot sa dalanon mga kaaksyon. Damo pa ang nagasinumbali, nagamakadto sa pila ka mga mall sa palibot sang syudad, ato na biso sa ato mga kaaksyon, halong nanggid sa pagbiyahe. Karon nga pon, dagod nga malikawan nato ng aton nanuman nga mga aksidente sa dalanon. So pa mga kaaksyon, mga pinakasitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa total mga kaaksyon, basta mo sinipan yan po namin ginmanhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang ang aton gina-endorse. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Las 5:27 ti Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa ato sa ring observation report sang patrol. Oy, pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement amo ini sang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa ring lawas ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule. Ang sobrang kinabuhinan ng sa ato sa ring live stream. Sa live stream, Kenneth Valencia, good afternoon, Aksyon Idol Marlon, monitor lang ko. Arama si G. Sang, SG o G. Sang, shout out, Dableo family, listening from Victoria Oriental, Mindoro. Dionisio Telebrico, good hamalya. Si batchmate daton Alex Torres, Gamanitor, Martin Aliling, good afternoon po. Hamal ni Alex Torres, Megbarlon, monitor lang ko sa show mo, ari lang ko sa Porok Laurel, Mansilingan, shout out gali sa family Torres sa Porok Pagidait, Barangay Tangob, o sa mga Torres family. Si LM Hor, shout out, Ynet Mariano. Hilda Alfaras, good afternoon kay Ariel. Si Eddie Ricafort sang OTTG, Christine Tagsi, mayo nga pagbiyahe kay Eddie Ricafort. Ambal ni Alex Torres, listener sa Migti, mamongol gid na sang damulay sa iya Pamatigid siya, Toto Alex. Elizabeth Malakagamala, good afternoon Action Mar, and to all the listeners of ARB, especially sa Malaka family, stay safe, always God bless. Santos Indrada Jr. Araman, sila nga, good afternoon. Action Radio from Isabela, taga Isabela. Ambal ni Alex Monteza, mayong hapon sa liwat sa imo Sir Marlon sa adlaw sang Lunes. Alex Monteza. Si Afrek Torres, gano na si Frank, pang garit-garit daw kasaranggid na siya sa mga taga ARB, si Frank Talawana o hambal ni Afrek Torres. Oy, kay gin delete yan si Gidato ang yasin nga mga post. Ay ho. Hambal ni Alex, makahang pagpanamyaw sa Familia Ramirez ang Barangay Granada from Barangay Takuling. Hambal ni Alex Monteza. Jocelyn Libones po ho, mayong hapon sa Marlon. Si Ako Maldita, good evening Action Mar, and to all listener of Action Radio Bacolod, more power, thank you. Sa ato sa nga Watch Party. Si Philip Alonsagay, Sir Philip Alonsagay, hello, good evening, good afternoon. Si Pinky Habanag Ligaspina,
Thank you daw batchmate ko ni Balamo, no? Okay. Philip Alonsagay kag si Pinky Habanag Ligaspina. Balikan ta naman iban dugay-dugay. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Sa aksyon! Importante sa puran ko lang mag-aksyon agin talakay naton kay na gikan dara sa may banwa sang Isabela kay gusto tagin pabal o nga ato sa mag-aksyon o daw nga ti ari na post naman ini sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod pero sa mag-aksyon tara nga nagaboritor iya sa ato sa sa ila sa transistor radio. Luyag lang ipabalo sang Aksyon Radio Bacolod ang official nga pahayag sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod batok sa mga akusasyon sang pila ka mga social media accounts. Isa ka seryoso nga akusasyon ang ginpalayag batok sa estasyon rason kung nga mas ginpakamaayo sang Aksyon Radio Bacolod nga ipaidalom ini sa maid-id nga papangusisa kag ipadangat sa mga otoridad. Apisar nga ginako ni certain Frank Jocadis nga isa ini katrol o konpeke nga social media account nagapati ang estasyon nga kinamatarong siri nga maangkon ang hustisya. Aksyon Radio Bacolod official nga pahayag sa akusasyon sang mga Facebook accounts batok sa Aksyon Radio Bacolod. Ginaklaro sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod nga ang mga personnel, reporters, anchors o kung istasyonan ang wala nalakip sa ginasiling payroll o kung nakabaton sa kanuman nga kantidad gikan sa lokal nga gobyerno sang banwa sang Isabela bilang suhol agod proteksyonan ang kredibilidad sang banwa, lokal ka gobyerno o kung ang opisyal o kung opisyalis. Inituhay sa akusasyon sa Facebook post ni Frank Giocadis
kag ang paghatag sang dugang nga pahayag sang Vamos Isabela sa kombento sang isa ka digital citizen. Amon ginapangabay ang publiko nga antes magpagawa sang impormasyon mas maayo nga iplastar una ang ebidensya agud hindi makatuga sang malain nga akusasyon. Padayon karon nga ginaimbestigahan sang Aksyon Radio Bacolod kung sino ang yara sa likod sang sini nga mga post kag komento para sa legal nga tikang kag ipalabot sa mga otoridad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Aksyon Radio Bacolod bilang isa ka lokal nga waragwaga ng padayon nga nagapanindugan sa tinutuyo sining nga magpalayag sang kamaturan nga wala sang may ginadampigan. Sa sulod na sa masobra 50 katuig, wala nalakip ang Aksyon Radio Bacolod sa anomalya kag nagapabilin nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Kung mayara sang reklamo o kung komento sa mga ginapalayag sa mga programa kag sa mga post sa Facebook sang Aksyon Radio Bacolod, handa ang waragwagan sa pagbaton, pagpabati, pagbinagbinag, kag paghatag sang konsiderasyon sa inyo mga hibabunot kag balatyagon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Klaro na ha? Alas 5:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Marin ang good news para sa inyo, para sa inyo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ginatinguan na nga madayal mga kaaksyon ang isa naman ka tagdaog sa ato sining sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, ang SAP sa ARB. Province-wide na nagaring ka isa, nagaring kadua. Garing na. Garing. Sino naman ay han? Ang nakabaton sa 500 pesos. Baho kadiboynas. No? Kadiboynas. Kadiboynas gid sang sining nagabutan naton mga kaaksyon. Nagaring lang basi ko digamo pa si sige, try talawat isa kay magamo ni oras ang kalabanan ni basta iloy ka or amay ka nagadigamo kas ni iban basi bala nagakilis pa sa muga sa tindi ka sabat cellphone basa kamot mo ni bla. Aray, kaduha. Try naton kundi labot mag-aksyon gabot taliwat isa, no? Sa ato siling SAP sa ARB. Province-wide na niya, hindi lang siling taga Bacolod kundi pating outside sa Negros Occidental. Ari na lang, sige, ikaduha na lang Ax Oliver. Basi sako, ikaduha nga nagabotanda. Sige, ikwanta, no? Try tang ikaduwa nga nagabutan na kay basi tuod tuman kasako bla. May importante ang ginahikutar ang una nato sa nga nagabutan. I-kontra niya. Balik tani Aksyon J. Ara ikaduwa nato na. Ibalik tala na kay qualified gapo na sa raffle sa Dason, no? Garing. Hello. Good afternoon. Mayong hapon. Mayong hapon sa Aksyon Radio Bacolod DYEZ, si Orencio Perma ini. Si Orencio Perma. Why galing edad do? Pila edad na Orencio? 52. Si Tatay Orencio Perma, 52 years old. Yes. Nagabutan gid man ba? Basta aring imo sa ning entry di magabutan gina. Taga Barangay Granada, Bacolod City. Orencio Perma. Sino nga panawag si imo gani Tatay Orencio? Nenaya lang palihog monitor ta.
taga-feedback ta? Ninaya lang? Okay, mabakal ko rin sudan, magwao. Ha? Kaya nag-ring telepono ko, tayo nagbalik ko. Ano sudan ta na Tatay Orencio? Bakal ko kumunggo. Bao kanamit ba? Ang ayang gisa arthritis ba? Kanamit sang sige sa Action Marlon na sino pagid makakilala ta ni Tatay Orencio sa kwan sa Action Radio Bacolod? Si Brian, si Duran, si Art, si ano pa, si Rick. Oho. Sige, okay na siguro. Okay. Okay na Tatay Orencio Parma, no? Sige, congratulations. Hulaton mo lang Tatay Orencio ang text dira, message dira sa amo sa ding staff diri sa Action Radio Bacolod kung paano mo makuha ang imo sa premyo nga 500 pesos. Salamat kag congratulations Orencio Parma. Thank you Monitor Gig Perbe sa Action Radio Bacolod. Awa, hasta nilas dis. Yan. Thank you. Good afternoon. Advance Merry Christmas. Salamat yun. Congratulations Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio, salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Okay, sa dugang na to sa ring pag-acknowledge sa gabanitor sa ato sa ring live stream. Okay, Ima Alcuela Kelstrom. Good afternoon, Action Mar. Greetings from sige. Salamat. Thank you. Ayos. Oh, sige. Si Ima Alcuela Kelstrom. Good afternoon, Action Mar. Greetings from a cold and snowy Sweden. Purtito sa Sweden ka bugnaw ho hambal ni Ma'am Emma Kelstrom. Sige. Jose Moncal Torilla, si Joe sa Baligwat. Good evening, Action Marlon. Hello to family Baligwat from Joe Baligwat of Bago City Quarantine Facility. Okay. Jojo Salaver Lop. Action Marlon bayong hapon gabanitor kami di sa Las Piñas City, Metro Manila via Facebook. Piliog lang tamyaw sa mga opod kodi sila ni Gigi, Nenia, Norik, Troy, kag Johnny diri sa Dim John Salon sa Las Piñas. Salamat kid. Bambi Serrano Defensor mayong gabi Action Mar. Monitor kami di sa East Home Barangay Stefania Defensor Serrano family. God bless Action Marlon. Okay. Virginia Ortizo mayong gabi Action Marlon. First time ko live sa programo. Stay safe. Salamat ti Virginia. Alex Torres, tani ako man magabutan ba para may pamaskwa ko? Basta may entry ka dito to Alex, amigo Alex, may chance agin na, no? Ari ho, damo pa kita schedule nga mga raffle. Si Ruth D. Kozawa, raman si Ralston Zaragoza, mayong hapon lang staran. Manjo Arnejo, mayong hapon, okay. Good afternoon, habal ni Ruth D. Kozawa. Good afternoon, Action Marlon, gabanitor lang di sa Tokyo, Japan. Okay. Nestor Escobedo, arawan na gabanitor. Good evening, Action Marlon. Monitor lang kami di sa Minoyan, sang baby ko, Savannah Escobedo. God bless you. Salamat, Nestor Escobedo. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano ang kailangan Responsable at pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis sa tubig. Kung hindi naman emergency, hindi... Ang pag-maintain sa healthy levels ng vitamin D nagabulig papag-on. Patrol, detalye sa natipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kami. Action man, magasugod ang simbang gabi buwas sa gabi. Ina, of course, Desyembre 15 sang gabi, Action Mar, daliman sa may syudad sang Bacolod, particularmente na sa mga parokya nga sakop sang diocese sang Bacolod, Action Mar. Ini ang nangin diskusyon sang simbahang katolika diri sa diocese ng Bacolod. Agud nga malikawan ang pagpinunsok o kunang congestions sang mga tumuluo nga magasimba abi o magatambong sa simbang gabi bisan pa sa Misa de Gallo, Action Mar. Naebaluan kay of course sa sugod din manina sa Disyembre 16 sang kagahon o galing according diri kay Father Henry Donasco sa Commission on Liturgy sang Diocese ng Bacolod ginpakamaayo na lang nga magsugod ni buwas sa gabi. Baling matabo sila diri ang misa Disyembre 15, las 5 sa hapon, amo ning kabigon bilang anticipated mass para sa Misa de Gallo nga supposedly ginahiwat dapat sa kagahon sang Disyembre 16 Action Mar. Pero ginpatag diri ni Donasco nga bisan pa mayara sang anticipated mass alas 5 sang gabi kada adlaw na Action Mar sumugod buwas, mayara gyapon sa Misa de Gallo nga magasugod tak na alas 3 ang kagahon para sa first mass, kagang second mass naman yara sa alas 5 sang kagahon. O gali nagalaom sa gyapon diri ang simbahan nga mahimo magutok sa gyapon ang mga sumilimba ilabi na ilay patuman ng stricto nga social kag physical distancing kag ang mandatory nga pagsuksok sang face mask sa pagsulod sa simbahan, Action Mar.
Bangod sinidri, magapamtang sila sang speaker sa gwa sang simbahan. O galing nagaulat pa sila sang desisyon gikan sa lokal nga gobyerno sa syudad sang Bacolod kang tanan sila sulat nga ginpadala nga nagaayo kon sa riin ila diri ginaingyo ang lokal nga gobyerno nga kon mahimo action mar ang area sang Dalan Rizal dala mga sakop sang San Sebastian Cathedral sa Tabok. Isirad ananay sa mga salakyan. Iniagod nga mapanugutan nga ang mga pumuluyo nga hindi gilayon makasulod sa simbahan bangod nga puno na abi, dra sila matiner sa gwa sang Cathedral Action Mar, pero agod nga ma-require kag masunod gid ang physical kag social distancing. Dapat ang dalan mismo dra sila magatindog para tisula na sang may mabayulan action mark. Kag ang iban kung gusto magtambong sa muna sa gyapon nga misa, pwede lamang makapamati dra sa gwa. Yari si Father Henry Donasco sa Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod. Kina-consider bala nato ng congestion sang faithful gisa sininga celebration sang Aguinaldo. Nagpapanaog ang CBCP man sang guidelines nga dina-allow na ang anticipation of Aguinaldo Masses. Busilingon, December 15 may Aguinaldo na sa gabi nga misa. In anticipation sa 16 nga Mass. So buwas makasugod ng mga parokya sang ilang simbang gabi sa gabi. From December 15 to December 23. Except lang ang Sunday nga hindi pwede i-anticipate ang Monday nga Aguinaldo kay ti Domingo ginayang i-gabiton nga misa. So muna masugod na 15 sa mga parishes, 15 sang gabi. Pero ang aga nga misa masugod December 16 to 24. After malabatian si Father Henry Donasco sa Commission on Liturgy sa Diocese ng Bacolod, ipatag pag inaton karon dugang anong gitawag nga anticipated mass, ano ang mga matabo pagid sinadara kaganong pila ka mga panumdom sa Diocese ng Bacolod dinhi mabatian tanan sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Pero sa totalan mga ka-aksyon basta subong nga panahon ang COVID-19 nga madatian ato sa gyapon ginakabalakan pamakuron ang resistensya magtumar sa matagadlaw nga tanan. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga nagaproblema naman sila sa ding atay, gauriid bagon mayara gali isang masaymat kinabat sang sila sa ding atay ang ibang mensahe nga nagpadala diri sa aton. Namo pa rin maka-action pala pasensya kay lapaw kita sa ato sa ring oras. Buwas naman, salamat sa inyo sa ring mga mensahe. Ibang nga balita, tutok karon sa Action Farming Line, las 7, tubtuman na San Wafi with Action Brian Morden. Nakasunod na Action Balita Evening Edition with Action on Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.